Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang na pulo ka mga balita sa Isla San Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mabatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Phreatic eruption posible nga matabo sa bulkan Kanlaon sulod sa Fivox. Lalaki nga nagtuyo mga wat sa balay sa iya pakaduha, patay matapos mabunan. Board member Ryan Gamboa maghulat sa desisyon sa partido angot sa pagka-PCL president. Bilang nga nagatuga sa Bacolod sa duha ka mga distrito, gin-refile ni Congressman Greg Gasataya. Kag sa good vibes, 37 anyos nga traffic enforcer sa Bacolod, 5 ka mga mayors ang ginagyan nagapabilin sa gihap dalanon. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, na-dismiss na ang mga kaso bato kay Anay Bacolod Mayor Monico Puentevilla. Iya karon ginapatunan sa legal counsel ang pag-file sang counter-charge batok sa tagreklamo. 8 na ka mga kaso administratibo batok sa Anay Alcalde ang na-dismiss. Gani ilabi ini nga ginkalipay ni Anay Mayor Monico Puentevilla, ilabi na nga hilway na siya sa kaso kag mahimo na mabaton sa mga akusado ang ilang nga terminal pay nga wala pa nabaton. Kabahin sa mga kaso nga na-dismiss ang Office of the Ombudsman ang may kangtanan sa pagbakal status ang 61-seater bus. Ang kaso may angot sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang ginfile sang Anay Executive Assistant ni Anay Mayor Evelio Leonardia. Samtang nagapati man ang Anay Kongresista nga kun ma-amend sang Kongreso ang mga pagsulundan sa Civil Service Commission, mas mahapos para sa mga panibag-o nga administration ang pagdumala. Ang pagpamuno naman ni Mayor Albi Benitez ginalauman ni Puentevilla ang pagsanyog sang sport program kag ang sports program kag ang pagdevelop sang Bacolod Silay Airport. So pastuduhan ko sa akong subong legal na staff kung mga legal personalities mga puto kung pwede ko ka kaso kasi sila pwede man malicious prosecution, but there are other ways, other legal means and ways na pwede makapasaka ko para I were in Congress, ang isa ka bill nga gusto ko papasar na once a mayor of a city is elected, pareho sa presidente sa Pilipinas sa Malacanang, all department heads should be removed. Pareho sa Malacanang. Nambal ko na kay sa mga opisyalista. Kaya kabudlay mo kung mayor ka, kagsabutahihon ka sa mga department heads na, masakit. That's why. Sa number 9, 5th District Representative Dino Yulo ang nagapanawagan ni Kuntani malakip man ang Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital sa One Hospital Command sang probinsya. Si Yulo ang nagbisita kaina sang aga sa Hospital Operations Department sa probinsya kag nagsapol sa pamuno nga si Dr. Girly Pinungan. Siya ang ipaidalom sa briefing kung paano nag-operate ang One Hospital Command. Ang tanan nga patient referrals sa among sistema ang nag-aagi sa One Hospital Command. Nagakasayuran nga coordinated ang tanan. Para kay Yulo, mas mangin masulhay pagid kung malakip ang coordination sa Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital. Ang ini nga bagay ang luyag niya nga matutukan. Ang CLMMRH, ang isa ka tertiary hospital kagyara sa idalom sa Department of Health. Sa piyakabahin, parayon pa ang construction sang 19 million pesos nga hemodialysis center sa Isabela, kag insugdan sang tiuni ani Representative Marilu Arroyo. Sulo sa kayulo, talapuson pa ini pangitaan sang plantilya para sa mga staff nga igahire nakip na ang mga nephrologist kasubong man sa mga equipment nga paggagamiton. Ang water source kinahanglan pangamaplastar January 2021 sang nag-groundbreaking ini. Sa inisyal nga plano, ini ang may 12 hospital beds para sa hemodialysis patients. Na-comment nato ng IT department sa province, no? Si Dr. Girly dayon, kag mga chief of hospital naton sa pag-ubra sa input sa One Hospital Command. And kapanawagan kita
nga tani maging kabahin man ang Corazon Locsin. No, because since they are outside of the province, they are not under the one hospital command. So I think we may need more coordination between the regional hospital and the one hospital command. So ara man na sa no, kay national government agency na. So we will take a look at that. Sa number 8, 12 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang may 70% pasaka na fully vaccinated sa ilang target nga mabakunahan. Sa report sa Provincial Health Office as of July 2, nalakip sa 12 ang La Carlota City nga may 88.03% sang target mabakunahan ang fully vaccinated na. Nagsunod naman ang Pulupandan, Cadiz City, Sagay City, San Enrique, Ibi Magalona, Candoni, Murcia, Pontevedra, Victorias, Valladolid kag Ilog. Sa 12, ang banwa sang Murcia kag Ilog ang yara sa Alert Level 2 tubtub sa Hulyo 15. Sang Hunyo ginpatuman ang 8 ka adlaw nga Provincial Vaccination Days sa tinutuyo nga mabuligan ng mga banwa kag syudad nga yara pa sa Alert Level 2. De-escalate sa Alert Level 1. Gintutukan man ang pagpabakuna sa mga senior citizen. Sa July 2 nga report sang PHO, 13 ang mga banwa kag syudad nga may masobra sa 70% sang senior citizen ang nabakunahan. Sa number 7, peke nga mga sigarilyo na recover sa Valle Hermoso sa Negros Oriental. Isa ka persona ang arestado kahapon matapos madakpan sa entrapment operation sa PNP nga ini ay nagabaligya sa peke nga sigarilyo. Ang CIDG Negros Oriental amo ang nagpatigayon sa entrapment operation bato kay Abdul Jalil Mamarinta sa barangay Bagawines sa banwa sa Valle Hermoso. Na-recover sa kapulisan sa suspect ang 4 ka mga karton sa peke nga sigarilyo. Inigibulubanta nagabalor sang 220,000 pesos. Detained na si Mamarinta kag kaso nga paglapas sa Republic Act 8293 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 6, sa banwasang Candoni, mangunguma patay sa pagpaniro. Patay 53 anyos nga mangunguma nga si Angelito Chavez matapos inigintiro sang kahapon sa barangay Agboy sa banwasang Candoni. Sunod sa Candoni PNP, nagapanglakaton papauli ang biktima gikan sa farm sang hinali siya palapitan sang wala pa makilalaan nga persona kag gilayon lang siya gintiro sa makapila ka beses. Gilayon man nga nagpalagyo ang suspect. Dead on arrival sa ospital si Chavez. Ginahibalo pa sang PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 5, sa Talisay City, isa ka lalaki nga nagtuyo kung tani magpangawat sa balay sa iya pakaduha, nabunan patay. Patay 51 anyos ka si Ricardo Nasis matapos ini mabunan sang iya himata kahapon sang kaagahon sa Hacienda Lucrecia sa Talisay City. Sa investigasyon sa Talisay PNP, nagakatulog ang sospek na si Leo Diaz sang iya mabatian ang puwersa nga pagsulod sang isa ka persona sa iya nga balay paagi sa pagguba sang kudal nga himo sa kawayan. Dito na nakita sang sospek nga iya pakaduha nga si Nasis amo ang nagsulod nga may dala pa nga kutsilyo. Nag-away ang duha suno sa pulis. Naagaw sang sospek ang kutsilyo sa biktima kag didto nabunan ni Diaz ang iya nga himata. Dead on arrival sa ospital si Nasis. Posible may tuyo gid man nga magpangawat si Nasis suno sa pulis bangod na baluan sini nga nakabaligya sang baboy ang iyang himata. 3 ka adlaw ang nagligad. Ginapaminsaran pa sang pamilya sang biktima kun bala pasakaan nila sang kaso ang ilang nga himata. Sa number 4, Philippine Counselors League Negros Occidental President Ryan Gamboa nagpahayag nga siya magahulat sang mangin desisyon sang partido angot sa ginapaabot nga piniliay sa bulan sang Agosto. Sa Agosto 22 naka-schedule ang piniliay sa PCL. Sunod kay Gamboa, ang iya nga pagpapili sa PCL Negros Occidental sang 2019 bunga sang hinyo sang partido sa iya. Sinilamang ginkumpirmar ni UNEGA Secretary General Mayor Salvador Escalante Jr. na interesado man nga magpapili sa PCL Negros Occidental sila Carlota City Councilor Julius Martin Asisio nga anak ni Representative Juliet Marie Ferrer sang 4th District.
Inibase sa ginpahayag sa iya ni Congressman Alfredo Marañon III nga chairman sang UNEGA. Suno kay Gamboa, wala man siya nagapaabot nga mangin permanente siya sa posisyon kag magahulat siya sang party decision. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson sang Love Negros, magadesisyon pa ang Love Negros kag ang UNEGA bahin diri. Pagasundo nila ang principle sang coalition. Wala ko expect na this will be a permanent thing because ang ako niya nga initial yung slot is Silay Councilor. Yeah. So it's more of I haven't made a decision about what I'm going to do with regards to PCL. I'm still waiting for the advice from my party leaders. Yeah. If I'm going to be the endorsement gapon, all well and good. If not, I'm also okay to hand over to whomever they choose. There have been several names na nag-crop up, pero I think as his choice, only one of them. So we'll see. Sa number 3, hagdang ang magatukod sa duha ka mga legislative districts sa Bacolod City ang ginrefile ni Congressman Greg Azatayas sa Kongreso. Wala sang endorsement sa Konseho sa Bacolod ang ginfile sa nga House Bill 566 ukon ang redistricting bill ni Congressman Greg Azataya kabangtanan nga nag-ungot ini sa Kongreso. Gani sinigid lamang nga Hulyo 1, liwat niya nga ginfile ang House Bill 297 nga nagatuyo magtukod sang ikaduha nga legislative district sang syudad. Sa idalom sa Benitez administration, ginalauman sa kongresista nga makuha ang approval sa sanggunian panglungsod agud matuman na ang pagtunga sang 61 ka mga barangay sa duha ka mga distrito sa Bacolod. Ang mas epektibo nga serbisyo publiko sa pumuluyo gamit ang dugang nga national funds ang kabangdanan sa pag-file sa kongresista sa hagna para sa ikaduha nga legislative district sang syudad. Hopefully this time, we can already have the resolution of support coming from the City Council. Sa number 2, pag-hire sang job order casuals mahimo nga maapektuhan bangod 153 million pesos na lang ang nabilin sa Benitez administration. Ma-report si Nico Delfin. 22% na lang o kon 153 milyones pesos na lang sang 3.5 billion pesos nga annual budget sang syudad ang nabilin sa Benitez administration. 78 milyones pesos ang nabilin para sa City Mayor's Office tubtob sa Disyembre, gani posible maapektuhan diri ang hiring sa mga GO suno kay Attorney Lizander Dilag, spokesperson ni Mayor Albi Benitez. So, ako na person attorney nga hindi makapang-hire sa JOs, correct? Hindi maka... Well, pwede man siguro. This is just my personal opinion. I do not want to preempt. Interdepartmental courtesy dictates that I should not preempt the position. But I would like to say nga siguro pwede man, pero at a very incremental pace. Dugang panidilag nga magamay ini kung ikomparar sa 82 milyones pesos nga naggasto sang Leonardia administration sa bulan sang Hunyo kag Mayo. 82 million, you divide that by 30 days, that means the city government spent no less than 2.9 million per day. Then you have to stretch the 153 million up to December. So it's depleted. How would you describe that? Depleted, that's correct. Nag-issue naman sa Executive Order number 3 kag 4 ang alkalde nga nagatukod sang task force nga magatutok batok sa mga spaghetti wires kag pag-reconvene sang Bacolod Traffic Authority Council. Samtang luyag ni Benitez nga tutukan ang mga merkado. Makita sa sini nga video gikan sa page ni Mayor Albi Benitez nga nag-inspeksyon siya sang Domingo sang gabi sa Bacolod Central Market kag iya naabtan ang tuman kay higko nga gwa sang merkado. Maga-announce man ang alkalde sang pag-appoint sa manging katapo sang Bids and Awards Committee. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Phreatic eruption posible nga magluntad sa bulkan Kanlaon suno sa Phivolcs. May posibilidad yung mag-phreatic eruption nga matabo sa bulkan Kanlaon. Ining suno sa kay Marie Andeline Quintia, resident volcanologist ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ukon Phivolcs nga nakabase sa Carlota City.
May 17 ka mga pagtayog sa sulod sang bulkan sa sulod sang 24 oras sandig sa monitoring sang PHIVOLCS kag iban diri malapit sa crater. Dugang pa niya, nagapakita sang senyales nga na-stress ang bulkan. Hinay nagagwa nga steam kag maulanon pagid ang panahon. Mga senyales nga posible matabo ang phreatic eruption. Sa statement naman ni Renato Solidum, pamuno sang PHIVOLCS, iyagin siling nga may pamamaga sa sulod sang bulkan nga posible magresulta sa paglupok sini. Ang phreatic eruption ang pagbuga sang steam sang bulkan. Dugang panikintya, wala sang dapat kakulbaan ang publiko. Pero dapat, ekstrikto nga ginasunod ang 4-kilometer permanent danger zone o kung dapat wala sang tawo nga makapalapit sa 4-kilometer danger zone kag wala man ginapahanugutan ang anuman nga aircraft sa paglabay malapit sa crater sang bulkan. Ang Canlaon Volcano ang nagapabilin sa gihapon sa Alert Level 1. Pwede na siyang assign na medyo na-stress, kumbaga. Oo. Pag hindi siya makasugaw, usually may state ang Canlaon, di ba? Oo. So sa Subong, medyo na kaya. Tapos ang maulanon, ng kumbaga, ng one siya, sir, kumbaga recipe siya for phreatic eruption. Sa Good Vibes, 37 anyos nga traffic enforcer sa Bacolod, 5 na ka mga mayors ang naagyan, nagapabilin sa gihapon sa Dalanon. Ang iya nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. Kung taga Bacolod ka o kung permi ka sa Bacolod, nakitaan mo na ni siya. Siya si Antonio Cordero, 77 anyos kag, manog 30 na katuig nga traffic enforcer. Nagsugod siya sa 1995 sa termino ni Anay Mayor Evelio Lunardia. Sa nagbulo si Anay Mayor Oka Verdeflor, na-retain man siya. Pagkambyo sa administrasyon ni former Mayor Joy Valdez, ara man siya sa gihapon. Sa nagbulos liwat si Mayor Bing, wala man siya ginkakas. Sa nadaog naman si Anay Mayor Monico Puentevella, padayon siya sa pagka-enforcer. Sa nagbulos liwat si Mayor Bing, na-retain naman siya. Kag subong, halin sa pula nga uniform, nakaputi na siya. Na-absorb man siya sa gihapon sa administrasyon ni Mayor Albi Benitez. Pwede tungod siya nga kung pag-perform mo. Nga daw ka plangga, gudya kobra. Tapos si Monico nagbing. Oo, nagbing. Tapos na bing. Oo, amo na kay Mayor. Ara ka magyapon. Oo, una pa na sila ya. Kuya nga bal, kuya nga ako niya kwanda sa dalan gi kuya. Serbisyo public gi kuya. Antes siya naging traffic enforcer, 30 sa katuig nga naging jeepney driver. Mga volunteers na sila sadto nga nagabulig sa pagpahagan-hagan sa traffic sa dalan, tub-tub personal siya nga nag-apply. Proud siya nga ihambal nga wala siya nangita sang maninoy para makatrabaho sa gobyerno. Why kuya sang nanong kwan? Why kuya ka siling nga kay tiyang ginsudlan ko ay siya may nagkwan sa ako niya mo. Di pati gayon. Why? Ako lang ko galingon kung batunon ko kundi. Istorya niya, sa edad niya 77, wala siya ginakapoy. Nagasigi siya kay mas maluya siya kung wala siya sa may ginahimo. Para sa iya, hindi ka makapoy kung palangga mo ang ginahimo mo. Naku, Wala ka ginakapoy? di kung plangga mo, obra mo, bisan may edad ka na, daw wala ka nagkapoy eh. Magpahuway gani, kung drap ako batyang kapoy. Tuwad ka, sir? Oo, Ikaw yung klase ka ganyang example nga ulan init, ka sa dalan? oo. Ang nagyang ko din, di nila makwandi na sarangan sa mga traffic enforcer. Agyang ko din nga, sobra na bro, mga 25 anyos, nga alin sa initan, ulanan ko. Bisan pila na ka-administrasyon ang nagdilabay, focus lang siya kuno sa gihapon sa trabaho. Kay man, hindi man politiko ang ginaserbisyuhan niya, kundi ang mga pumuluyo sa dalanon. Bisan si Uguro ba sa aton di sa Bacolod, ang nakakita na sa itsura niya. Biska ng kids bala, Ming, paglabay, makita siya nga Chow-chow. nag-execute sige ang mga moves, ma-amaze ka gid. Ulan init, ako matanduma ko siya, bisan ka ulan, bisan ka init, makita ko siya, pero wala siya galing sa iyang pwesto. Kag ang yuhong yung mula gawtad. Except na nasa Gamask. Sa memory ko madumduman. Pero kanami nga linya, Barbie, basta palangga mong ubra mo, wala ka ginakapoy. Saludo kay Manong. Kagamoy ato mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa gakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tub-tub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.